Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pizza 18 na bulan sang Mayo, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga isyu kag mga balita idulong sa aton sa
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39, ang siyudad sa Bacolod nagbaton sang 100 oximeters kag 100 blood pressure monitor aparatos gindunar ini sang Bacolod o kon sa Bacolod sang Balyacar Transit. Amo inibla nga mga bagay ang aton kinahanglanon subong. Maynos politika anay. Unahon ta anay ining COVID ngani, ining kagaw ngani. Kung mag-amo sini nga plastada, ang aton sinidlag ko nga mga negosyante, katulad sang Balyacar Transit, ang iban nga dagko nga mga mall, ang dalagko nga mga establishmento komersyal, kung mag-isa kita, magbulig, maghatag sa anuman nga kinanglanon para iaway sa kagaw. Amo ini ang ginatawag matuod-tuod nga bayanihan. Kinanglan ta na subong ang bulig. Ipahigad-higad ta jutay ang politika, unahon ta anay ang dako nga problema, kay sino ang kapakot, ang politikaya maabot lang ina. Ang kagaw ya, ari na sa tupad na tanan. Ang kagaw ya, nagapatay na sa aton mga kauturan. Ang kagaw ya, naghalit na sa aton ekonomiya. Ang kagaw ya, nakapapututikoy na sa madamo nga mga negosyante. Amo niya unahon ta. Sana siling tala masadya man ang politika. May kimpo na ya ang politika. Pagpailing sang certificate of candidacy la, postdakanay kamuda. Pero subong, kinanglanon ta ang bulig kag ang paghugpong sang tanan para matapna ini, awayo naton, anong kinanglanon, buligan naton, hindi naton tanan paisalig sa gobyerno. Kung may ara kita nga bululigan, kung may ara kita sobra, labi na gin ining aton dagko nga mga negosyante, hugpungon tana ang tanan nga bulig, kag isumpong naton sa kagaw nga amo ang naghalit sa aton pungsod, sa aton ekonomiya, ang naghalit sa madamo nga wala trabaho, ang nagtugas ang kagutom, sang madamo kag minilyon nga pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Amo ning dapat himuon ta, isahon tanay ang aton puwersa. Di kung mag-amo ini nga plastada katulad sang Balyacar Transit, kung may ara pagidlagko da nga mga kompanya ang magbulig, anong kulang bala sang syudad sa Bacolod, aton ina dugangan kay ang matuod sini kung magkalaigo kita di apektado man ang tanang nga negosyo. Sino pa da karon kadto ka magbulig kag mag-upod puwersa sa negosyo mo kung wala na tao, kung nagkalapugday na tanan kag magbalakian na tanan. So problema naton ini tanan. Updan tanay ang politika isunod tay na pag-abot sa nagkakaigo nga panahon. Mas damo ang gabuylog, mas damo ang gabulig, mas madamo nga kamot ang nagamaniobra kag plus bulig pinansyal dako ang mabulig sini para sa aton syudad sa Bacolod, para pakig-awayan ang kagaw nga makamamatay. Ano nung ng politika kung gauntay na buol mo? Diri kita na konsentrahan tayo ni ang kagaw updanta ang aton gobyerno, nasyonal, probinsyal, kag lokal, updanta ang ahinsya sang ikaayong lawas. Buylog kita, awayon ta ang kagaw. Amo ini ang number 1 nga kaaway sang pungsod Pilipinas, number 1 nga kaaway sang bilog nga kalibutan. Amo na siling bala, sa pag-isa may puwersa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan,
hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na masunod nga isyo kabalita, idul
49, manglugayawan kita sa iban nga pungsod, hibalon ta kon anano ang nagakatabo dito, kon kagaw ang pag-aambalan. Nagamonitor kita sa Department of Foreign Affairs, kahapon nakarikod sila 11 pagidugang nga kaso sang COVID sa gwa sang pungsod. Kag nagtotal ini sang 18,618. Suno sa Department of Foreign Affairs nagapakita nga may ara 6,082 kaaktibo nga kaso sa mga Pinoy nga nagapuyo sa iban nga kapungsuran. Ang mga nagkalamatay nga mga Pinoy sa iban nga pungsod nagpabilin sa 1,162. Wala sa report kapon nga bag-o nga nagkalamatay sa piyak kabahin. Ang Pinoy nga nagapuyo sa pungsod sang Arabo kag Africa report 10,465 total nga kaso sang COVID sa diin 5,913 naka-recover samtang 758 naman ang nagkalamatay. Ang coronavirus nga balatian nag-igo sa mga Pinoy sa Amerika 983 kag may ara 243 ka nagkalamatay, may naka-recover man 622. Ano iya ang natabo sa Europa? Total 3,392 ka Pinoy ang ginigo sang kagaw. Ang total tali 130 ka mga Pinoy ang nagkalamatay. Pero mga 2,319 man ang nakasurvive. Sa Asia-Pacific region, anong kaso sang kagaw dito sa mga Pilipino? Nagdangat sa 3,778. Nagaupon na dire ang 31 nga mga nagkalamatay, pero mga 2,517 man ang naka-recover. Amo ini ang kahimtangan sang aton mga utod nga mga Pinoy sa gwa sang pungsod Pilipinas. Ang kaluluoy lang galing kung ikaw ang pamilya bala nga iguon ka sang kagaw ti i-cremate ka dayon laban sa ato niya nga mga Pinoy naanad kita ya nga kung may ara kita namatyan ginahaya ini siya para makita sa katapusan nga kaygayunan ang ilahi mata. Karon niya bangod sining kagaw nga COVID, pag magdeklarar ang doktor nga ang balatian mo COVID, insigida cremate dayon, sunog dayon. Puerte, no? Dito sa India kahapon, no? Puerte sa India. Nadiskubrihan sa suba, apura patay. Natabunan lang sa mga lunang. Wala na lisensya, wala na cremate, pilak na suba, pertik na mo. Diyos na diskubrihan, ginato siya ang bangkay galutaw sa suba. Puerte. Grabe ang balatian ining kagaw nga ni. So, halong kita kay kabudlay gid nga iguon kita sining kagaw. Pila ini ka mga balita nga nakuha naton sa Department of Foreign Affairs sa kahimtangan sang aton mga Pinoy sa gwa sang pungsod. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na
patuhaw sa biton. Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na masunod nga isyu idulong sa aton sang Federal
Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 59 kadasig sang oras no. Tatlo ang karon damay pulupundo na nga pursa diri sa Bacolod kag probinsya. Sa tatlo ka kandidato nga posible magpapili presidente. Nga aman ang report si Vice President Leni Robredo may ara grupo nga nagadoso saya sa pagpanguna nanay Gobernador Rafael Coscolluela. May ara man pila ka mga grupo pumuluyo nga nagaduso gabutang sa mga placard Ran Sararan kag subong man ikatatlo ang pila ka mga grupo dire sa Bacolod kag Negros ang nagabutang sa dagko nga mga karatula ni Manny Pacquiao. So ambot silingon dire sa Bacolod karon iya may ara tatlo ka mga kandidato kung magpapili presidente nga may mga sumalakdag na. Di may ara pa iban nga luyag magpapili. Si Richard Gordon ga siling gidya nga daw ang ngaya na siya magpapili presidente. Si Antonio Trillanes nga daw ginabalbal ni Indrili subong daw gana man kundi maglagan si Robredo kuno siyang mapapili presidente. Amo ina ang pila ka mga personalidad. Pubantayan nyo kay ang 2022 ang report daw hindi magkabos 3-4 ang maga-iningkwentruhanay sa pagka-presidente kag posibilidad ang pila sini sa ila posible isa lang ka partido politikal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa gilagang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsag ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Size, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod